Sa number 3, ang pagpungko ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. bilang Secretary sa Department of Agriculture, nagapakita lamang sa iyang paghatag sa importansya sa agrikultura o kung pag-prioritize sini. Inisunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, labi na bilang presidente, mangin madasig ang pagpatuman sa kanuman ng mga mangin desisyon ang Pilipinas bilang isa ka agricultural country. Para naman kay Unified President Manuel Lamata, maayo nga desisyon nga mismo si Marcos ang magapamuno sa Department of Agriculture kaga sarang siya maka-allocate sa pondo kung sa diin mas labing kinahanglanon. Nagasalig naman ang presidente sa National Federation of Sugarcane Planters o kung NFSP nga si Enrique Rojas sa eksperyensya ni Marcos sa patagsang agrikultura. Nagalaom ang NFSP sunod sa kay Rojas nga makilala man ni Marcos ang kontribusyon sang sugar industry sa pagbulig sang ekonomiya sang tion sang pandemic. Dugang pa ni Rojas nga kuntani makitaan man sini ang pagpanghangkat nga ginatubang sa mga mangunguma kasubong sa pagmahal sa produkto petrolyo kag abono kag makapatuman sa mga programa nga makabulig labi na sa mga marginal farmers. This is a sign that he's really giving it importance, no, or a priority. And we also know that if it's the president already who leads, mas dasig, no, because right there and then he can make a decision which becomes executory right away, no. So I think he just wants to tell us that he's really giving agriculture a priority. We being an agricultural country.